Unity, do it with Kunsays. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga motorcycle clubs nagapilar sa syudad nga tugutan ang kasanay sang motorsiklo sang mga maghimata. Ikatatlo kay ikapat nga batch sa mga OFWs mag-abot sa syudad sang Bacolod karon nga semana. Sa balita nasyonal, Malacanang nanindugan nga wala nagsala ang IATF sa pag-downgrade sang community quarantine. CBCP nagpapanaog guidelines sa mga seremoniya sang simbahan. Sa balita international, Pope Francis ginpangunahan ang liwat nga pagbukas ang misa sa Vatican. Sa balita sa sports, Houston Rockets liwat pagabuksan ang ilang training facility. Balita entertainment, Kim Chu nagpagawa sang full version sang Bawal Lumabas. Samtang sa balita special aton pagistoryahan ang kung ano ang ginhalinan sang kati-kati. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 5 karon nga aga nga weather update sang Pag-asa, ang easterlies nag-afekto sa gyapon sa Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sang magalumon to nga kalangitan nga may lulap na nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub mabasko nga paghuyop sang hangin gikan sa nabagatnan tubtub sa nabagatnan na nakatundan. Ang magalunta naman sa Palawan kag Occidental Mindoro samtang ang nasidlangan tubtub sa nabagatnan na sidlangan nga magalunta naman sa Visayas nga may mabaskog tubtub akon makanay tubtub mabaskog nga pagdapya sang balod. Sa syudad sa Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 28 degrees Celsius kag ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live
ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagapilar ang pilar ka mga motorcycle clubs sa gobyerno sa siyudad sa Bacolod nga tugutan ang mga nagaangkasanay sa motorsiklo kung mga maghimata man lang. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force, balido ang apilar sa mga motorcycle clubs bangod may mga mag-asawa nga nagaangkasanay nga nagaupod man lang sa sulod sa balay. Apang sunod sa Vice Alcalde, ang ining apilar ang isometer sa National IATF para ini ang mahatagan sang konsiderasyon. Sunod kay Familiaran, samtang wala pa ang sabat sang gobyerno nasyonal, ang kapulisan sa karon ang gintuginan nga mag-assess sa mga rason sa nagaangkasanay sa motorsiklo. Samtang ginpahagman ni Familiaran nga nagpabutyag man ang pila ka religious organization sa Bacolod nga tugutan sila nga magpatigayon sa ilang aktibidad sa simbahan kasunod ng tugutan man ang mga malls kag mga negosyo nga mag-operate sa may madamo man sang tao. Sunod kay Familiaran, ginpalambot sa iya sa mga religious organization nga 2 ka oras nagalawig ang aktibidad sa simbahan ikumparar sa mga malls sa ibang nga industriya sa trabaho nga madamo sa empleyado nga naga-operate sang 8 ka oras sa kada adlaw. Mag-aabot sa syudad sang Bacolod ay katatlo kay ikapat nga batch sang returning OFW subong nga semana. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chair sang Aksyon Team on Returning OFWs, base sa inisyal nga impormasyon nga iya nabaton 80 ka mga OFW sa mag-abot sa Martes, dugang nga 80 ka mga OFW sa Miyerkules. Pero sunod kay Salanga, wala pa nibaluan kung pila ang residente sang Bacolod kag pila ang residente sang Negros Occidental. Ininay katatlo kay kapat nga batch sang returning OFW sa Bacolod. Sunod sa konsehal, bisan may negatibo na nga resulta sang swab test sang mga ini o kung mag-aabot nga OFWs, ini sila sa gihapon ay paidalom sa 14-day mandatory quarantine kag liwat man nga kuwaan sang swab specimen. Nagpaparaog naman si Bacolod Mayor Evilio Lidar Diaz sa Executive Order 35-A nga nag-aamendar sa pila ka mga provision sa Executive Order 35 nga nagapaidalon sa Bacolod sa General Community Quarantine. Lakip sa mga pagbago sa Executive Order ang mga Section 10, 16, 17, 18 kag Section 28. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force, lakip sa mga amendments sa Executive Order, amo ang exemption sa mga pribado nga salakyan nga nagasulod sa Bacolod para magtrabaho sa adlaw sang Domingo. Ang mga empleyado ang dapat magpresentar sila ID, samtang ang negosyante ang kinahanglan nga magdala sang kopya sang ilang business permit. Ginamindahan man sang alkalde ang industriya sang negosyo nga maka-operate sa idalom sang GCQ. Ang mga negosyo sa idalom sang Category 1 ang pwede maka-operate 100%, ang Category 2 ang maka-operate 50%, tub-tub 100%, ang Category 3 ang maka-operate sang 50%, samtang sirado sa gihapon ang mga negosyo nga yara sa Category 4. Sa daan ng Executive Order, ang Category 2 kag 3 ang 100% nga maka-operate. Plano sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga magpatigayon sa 4-day work week subong nga semana. Ini ang kabahin sa gihapon sa ginahimo nga tikang agod maprotektahan ang kaayong lawas sa mga empleyado sa gobyerno batok sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Governor Bong Lacson, una nga nag-implementar ang probinsya sa skeletal workforce samtang wala pa gintugutan nga makabiyahe ang public transport bangod sa community quarantine. Dugang pa ni Lacson ang pagtrabaho sa mga empleyado sa 4 ka adlaw kada semana, umpisa Lunes tubtob Huwebes ang mga pinakamaayong nga opsyon sa multiple alternative work arrangements ng Civil Service Commission. Sunod sa gobernador, iga-implementar ang work from home sa adlaw sang Biyernes. The reason why we're skeleton force here now is because problema sa transportation there is a Bacolod. But I understand open na. We're looking at a 4-day-a-week model. Civil Service has come up with different proposals. I think the 4-day-week work is just right, no? So maybe come May 22 we will have that work model, no? 4 days a week work. Si Governor Bong Lacson. 92 naman ka mga local government units sa Western Visayas sa nakakompleto na sa payout distribution sa Social Amelioration Program.
Ini ang ginpresentar nga datos ni Department of Social Welfare and Development Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, tubtob las 12 sang udto Mayo 18. Ini ang 69% sa kabugusan nga 133 ka mga LGU sa Region 6. Sunod kay Macapobre, may 48 man ka mga LGUs ang nakasubmit na sang kompleto nga liquidation report. May 1,097,134 ang kabugusan nga family beneficiaries nga nabayaran nga sa 95.9% nga target kag 6 milyones o kon 6 bilyones 582,804 pesos ang actual nga nabayad nga kantidad. Tubtob lamang sa Mayo 29 ang pagpangalagad sa mga volunteer doctors sa Bacolod Respiratory Outpatient o kon BRO Center sa Bay Center. Sunod kay Dr. Edwin Miraflor, administrator sang BRO Center nga nagpangabay na sila sa alkalde nga kung mahimo makakuha sang duha ka casual nga doktor nga padayon nga mga serbisyo sa BRO Center. Dugang pa ni Miraflor, ilaman ginaduso nga maging permanente ang operasyon sa pasilidad para ma-decongest ang mga nagapa-check up sa Bacolod City Health Office kag hindi dito maimpon ang mga nakapakonsulta nga may respiratory symptoms. Sunod kay Miraflor, ang BRO Center ang may duha lamang ka doktor sa adlaw sang Lunes kag Miyerkules. Kasunod nga iban nga volunteer ang naga-duty na sa ilang klinik. Umpisa nga nagsugod ang operasyon sa BRO Center, 400 na ka mga pasyente ang nakomodar o kung naakomodar o kung 17 ka mga pasyente sa kada adlaw, umpisa las 9 sang aga tubtob las 12 sang udto. Bali, volunteer doctor sa subong sir, so aton nga volunteers, limited na lang asa sa May 29. So, Monday kag Wednesday, duwa lang yung doktor ta. So, malimit kita kay volunteers, hindi ta gid sila matamad. Si BRO Center Administrator Dr. Edwin Miraflor. Sa iban pa naton nga balita lokal, nakagwa na sa BJMP Handumanan kahapon nga adlaw si Police Master Sergeant Joshua Barile matapos magpiyansa sa korte sang 250,000 pesos. Sunod kay John Chong, National Commanders and Task Force Kasanag, naglawig ang pagtiner ni Barile sa presuhan bangod man sa kadakuon sang kandidat nga ginapangayo sang korte para sa temporaryo nga kilwayan. Doa pa ni Chong ang nagdesisyon man ang kampo ni Barile paagi sa abogado nga hindi na mag-file sa motion to reduce bill bangod ini ang magapalawig lamang sa proseso. Sa baylog intunguaan na lamang sa pamilya kag mga kaabyanan nga makatipon sa mga kandidat. Suportado naman sila ang kausa nga napakig-away ni Barile bangod sa iya pagpati nga ini ang nanging biktima lamang bangod sa iya dedikasyon sa trabaho. Sa nabanuan nga si Barile ang nagapakatubang sang kaso nga pagupot sa illegal nga armas, eksplosibo kag illegal drugs kasunod sang raid nga ginhimo sa mga operatiba sang NBI sa tuig 2017. Ginakonsidera ni Attorney Jomax Ortiz, abogado ni Police Master Sergeant Joshua Barile, ang pagpasaka sa kaso nga arbitrary detention batok sa mga miyembro sa Handumanan BJMP bangod sa nadelatar nga pag-release ang iya kliyente matapos nga ini nakapiyansa sa korte. Sunod kay Ortiz, malisyoso ang natabo nga pagka-delay sa proseso bangod Sabado pa lang sang udto na kompleto na nila ang kinahanglanon nga mga dokumento apang wala sini ginapaabot nga i-require pa sila sang certification gikan sa korte. Dugang pa sini, hindi ordinaryo kag makabi nga isa ka high-profile inmate si Barile. Gani ang anuman nga delay nga ginhimo sang taga BJMP ang nagbutang lamang sang dugang nga risgo sa kabuhi sang iya kliyente. Nagdangog naman sa Aksyon Radio, asawa sa isa ka seafarer nga kalakip sa mga ginbuligan nga ma-repatriate sang lokal nga gobyerno sa siyudad sang Bacolod, angot sa ginelegar diskriminasyon nga ila nabaton sa ila mga palibot. Sunod kay Joycel Segunda nga pumuluyo sa Purok Matahom, Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod, ginpalambot sa iya sa ila tupad balay nga may nagpalapta nga COVID-19 positive ang iya nga bana. Doon pa ni Segunda, nagreklamo man ila ka tupad balay nga nagatiyangge bangod sa among report, ginaligar nga wala may nagabakal sa iya. Tungod sa report, magkakadto karon nga adlaw, Martes, si Barangay Tangub, punong Barangay Noli Villarosa, sa puluyan ni Segunda, good nga maktuhan ang isyo kag mapauntat ang mga nagapalaptas sang sala nga impormasyon. Ang bana ni Segunda gindulong sa mga personnel sang Department of Health matapos sini na makapaidalom sa 14 kadlaw nga quarantine kag nagnegatibo man ang resulta sa iya nga test. Kaya ang mga imiga ko di bala sir sa likod ng gitsang amon balay. May gamay siya nga sari-sari store. Everyday galakat siya for pangumpra. Siya ang nanugid sa kon party sina nga kuno. Kaya tiga bakal ko da sa iya
naghambal ang mga tao di nga ay asawa na siya gali isang PUM. Hindi na da siya pagpakadtua sa inyo pag hindi siya pagpabakla. Kaya ito masakit bala sir sa pamatinaan namon. Ang kabahin sa pagpanaysayon ni Joyce Segunda, ang asawa sang seafarer nga nakabaton sang diskriminasyon. Kag sa katapusan nga balita lokal, naglambot na sa 50% nga lokasyon sang NFA rice para sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang na-deliver gikan sa Iloilo. Ini ang ginkumpirmar ni Negros Occidental NFA Manager Josephine Venus Castillo sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Suno kay Castillo, ang probinsya kag syudad sang Bacolod ang mayara sa lokasyon nga 70,000 ka mga bugas o kon bags o kon sako sang NFA apisar nga halos wala na sang LGU nga nagpadala sang request sa iya talatapan. Dugang pa Castillo ini nga supply ang natalala nga paggagamiton bilang buffer stocks o kon preparasyon sa pag-abot sa mabinulan nga ginakabig tig kiriwi o kon pumerto. Sa piyak nga bakin, ginklaro man sini nga magluwas sa 70,000 ka mga bags nga aprobado na sang NFA Regional Office 6. Mayara man sang 50,000 ka mga bags nga panibago gin-request sang probinsya pang ginahulat pa sini ang opisyal nga komunikasyon gikan sa talatapan ni Governor Eugenio Jose Lacson. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:20. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man DTX 500 ang mag-detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Iliman mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online, kag pwede nga delivery sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga paglikaw bala sa mabalatian, mga respiratory illnesses, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, kag ining hilanat. Inanglan aton dira ang aton sa aton lawas ang vitamin C. Amuna nga ginarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Manggaranon ni sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa pure nga mangosteen. May B-complex pa ini, ang B1 para sa aton nga nerves o kon reflexes, ang B6 para sa aton nga baga, para nga hindi kita dali-dali matapikan sang ubo. Kang B12 para naman sa maayo nga absorption sa pagkaon o kung sang sustansya sa mga pagkaon nga aton nga ginakaon. Kagabalubla kamo mga ka-aksyon nganing Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag ang Pure Mangosteen Tea ang nakabato na sa mga international awards dito sa Estados Unidos. Gina-recognize ni kag ginatagan pa sa 5 ka tuig nga expiration period asang Estados Unidos ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Anti gina-export na nito siya, no? Nagagamit na sini ang aton nga mga kauturan nga mga Amerikano. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na, manggaranon sa vitamin C, puro kag natural, wala sang preservative, kag pure nga mangosteen. Mabakala naton sa taran nga sang Sincere Drugstore, kag sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Malacanang nanindugan nga wala sila nagsala o kung wala nagsala ang IATF sa pag-downgrade sa community quarantine. Samtang CBCP nagpapanaog guidelines sa mga ginahiwat nga mga seremoniya sang simbahan. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ng imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2018. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nanindugan ang Malacanang nga wala nagsala ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa pag-downgrade sa Enhanced Community Quarantine pakadto sa Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginbasis ang gobyerno sa scientific ag economic data ang ining desisyon. Duha pa ni Roque nga mahimo nakibot lamang ang gobyerno sa pagdagsa sa tao sa mga malls kaysa mga dalanon. Palayag pa ni Roque nga pagkatapos ang duha ka bulan nga lockdown, kinahanglan nga buksan na ang ekonomiya. Ginpanugyan ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eleazar sa mga kompanya nga hindi makatag sang service sa ilang mga empleyado nga hindi mag-resume sa operasyon sa piyak nga ang lugar nalakip sa ginpaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sunod kay Eleazar sa Modified ECQ, wala sang public transport kag kung sa lantaw sa mga establishmento nga allowed, pwede sila nga mag-operate apang ipatuman ang skeletal workforce. Dugang pa ni Eleazar nga para naman sa mga empleyado kung hindi sila pagatagan sa transportasyon sa management sa kompanya, but silingon, hindi sila essential kag hindi dapat mag-operate. Palayag pa ni Eleazar nga ang gobyerno national subong man ang local government units ang nagabulig sa paghatag sang shuttle service sagud maakomodar ang para sa pagbiyahe sa mga empleyado. Nagpapanaog naman sang guidelines ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines para sa liturgical celebration sa piyak sang mga seremoniya sa simbahan akong sa pagbalik sang mga seremoniya sa simbahan sa idalom sang new normal tungod sang COVID-19. Sa statement sa CBCP, ang main contents ng guidelines ang ginsulat ni Father Hinero Diwa, Executive Secretary sa CBCP Episcopal Commission on Liturgy. Wala na ginpanugutan sa CBCP ang mga secondary elements sang normal wedding ceremonies, kaangay sa entourage sang mga abay. Ang kalaslon, ang ila ginikanan kag mga sponsors lamang kung maninoy-maninay ang panugutan sa ritual sang kasal. Magluwas diri ang pagkumpisar patagayunon sa gwa sang simbahan, tungod ginpanugyan sa CBCP nga hindi paggamiton ang confessionals sa sunod sa simbahan agud masunod ang social distancing sa tunga sa nagakumpisar kag sang pare. Sa bunyag, ang mga immediate family members lamang kag isa ka pares sang maninay kag maninoy ang pasugdan nga makatambong sa seremoniya.
Wala man ginapasugtan sa CBCP ang pag-uyatay sang kamot samtang nagakanta ka nagapangamuyo sang amay namon. Sumuman ang pagkumustahan ay sa tion sang nagatagay sang paghidait. Agud masunod ang social distancing, may mga markers nga ibutang sa mga pulungkuan. Ginpangabahan ni Senator Richard Gordon sa Interagency Task Force nga magbukas ang dugang nga airports para makomodar sa repatriation flights ng mga Pinoy. Sunod sa senador na hangpan sini ang kabalaka sa gobyerno rason nga dapat mayaras ang precautions nga dapat himuon apang para sa iya hindi problema nga pasugtan ang dugang nga biyake kag i-distribute sa mga airport kangay sang Clark, Subic kag Mactan. Dugang pa ni Gordon nga ang ginapaabot nga pagbukas ang Philippine Red Cross sa COVID-19 testing center sa Central Luzon kag Central Visayas ang magabalanse sa among nga tikang. Palayag pa ni Gordon nga ginatos ka mga nadulaan sa trabaho nga OFWs sa United Arab Emirates ang nagapangatubang sa global pandemic nga malayo sa ila mahal sa kabuhi. Ginpakabalaot naman ni Senator Leila de Lima ang damlaglang ginhimo nga pag-aresto sa pila ka netizens nga nag-post sa social media bato kay Presidente Rodrigo Duterte kag ginaduso sini nga dapat mayara sang patas nga proteksyon kapag apply sang layi. Sunod sa senador, disturbing ang ginhimo sa mga law enforcement agencies kaangay sang PNP, NBI kag Philippine Coast Guard nga ginhanas ang ilang armas batok sa mga kritiko sang presidente online. Dugang pa ni de Lima, hindi ini ang panahon kag dapat ini o kung hindi mangin amos ni ka nabaw ang mga nagaservisyo sa gobyerno. Ura diri isa ka 41 anyos nga negosyante sa Agusan del Norte ang ginaresto sa pulis sa pagtawag kay Duterte nga buang sa social media post. Mayara man sang public school teacher kag construction worker ang ginaresto matapos separado nga nagtanyag sang padya sa sinuman nga makapatay sa presidente. Ginatugyan na sang Malacanang sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang pagsabat sa kritisismo sang ginaduso nga charter change sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque, mas makapaayo nga ang DILG na ang magsabat sa isyu. Ginaduso sang DILG nga makatipon sang 2 ka milyon ka pirma para magpresentar sa Kongreso kag maduso ang chacha. Online petition ang ginahimo sa karon sa DILG kag suspend ang physical signature campaign tungod sa COVID-19. Sa idalom sang chacha pagabaguhon ang sa isang gobyerno o kon pang gobyerno sa karon padulong sa federalismo. Ginpahayag naman ni Overseas Workers Welfare Administration Deputy Administrator Mocha Uson nga honest mistake ang iya Facebook post nga nagkuha sa atensyon sang mga investigators sang NBI sa fake news. Nagpadulong si Uson sa NBI bilang pagsunod sa supena halin sa Cybercrime Division sa Bureau nga nagamando sa iya gud magpatag sa iya gingamit nga litrato halin sa private group para sa iya Facebook post may kang tanan sa ginbakal sang gobyerno nga personal protective equipment. Bulan sa Abril sang ginpost ni Uson sa Facebook page ang pagdulong sang 15,000 ka set sang PPE ang ginbakal sang Department of Health apang ang nagamit sini nga litrato iya ka SM Foundation. Ginklaro ni Uson nga ang intensyon amo lamang nga ipahibalo sa publiko nga wala ginapabayan sang gobyerno ang mga frontliners. Sa bahin naman sang NBI, ginpahag ni NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo nga ulaton nila ang affidavit ni Uson maghimo sang report kag iga-evaluate ang ginpasa sini nga mga dokumento. Ginklaro ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda nga hindi pagpahaboy sa mga probinsya ang balik probinsya bagong pag-asa o kung BP2 program ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Salceda, sala ang paghangop sa pipila sa ginsaad sa Executive Order No. 114 tuod wala nakita sang mga ini ang tuyo nga postwagon ng iban nga parte sa pungsod agod mayara sang patas nga mga oportunidad sa syudad kag probinsya. Dugang pa ni Salceda, klaro ang ginasaad sa executive order nga hindi paggutok sa mga syudad kagay sa Metro Manila ang nagapanguna nga problema kundi ang kakulang sang oportunidad sa iban nga lugar, hindi balanse nga pagtibong sa ekonomiya kag hindi palareho nga distribution sang manggad. Palayag pa ni Salceda ang balik probinsya program ang kabahin sang Dutertenomics nga target sang komportable o kanang komportable nga pangabuhi para sa tanan nga mga Pilipino. Gintipensahan naman ni Davao Mayor Sara Duterte ay amay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga nagpauli sa ila sining nga lugar. Sunod kay Sara, ang Presidente ang may kinamataro nga magbiyahe pabalik sa Davao bangod siya ang pinakamataas nga frontliner sa pungsod.
Gindepensahan man Interior Secretary Eduardo Anyo ang Chief Executive nga sunod sa iya exempted ang presidente sa mga flight restrictions kag bilang isa ka pinapataas nga opisyal sa pungsod. Sunod kay Anyo, si Duterte ang may poder nga magkadto bisan din niya gusto kay importante nga masunod ang mga health standards kag protocols. Sa nabaluan, 2 ka bulan nga yara sa Manila si Duterte bangod sa lockdown kag nagpauli ni sa Davao sa Sabado para makita ang iya nga pamilya. Ginbasura ni Senate President Vicente Soto III ang pangabay sa isang abogado nga mag-inhibit ang siyam ka mga senador sa hearing sang ABS-CBN franchise bangod sa ginalegar mayara sang koneksyon sa network. Si Soto ang isa sa mga siyam ka mga senador nga ginpangabay ni Attorney Lorenzo Gadon nga mag-inhibit bangod ginalegar ang Senate President ang nagabaton sang fees kag royalty sa iya noontime show nga GMA7. Sa mensahe ni Soto, iya ginpahayag nga hindi iniinteresado sa negosyo sang ABS-CBN kag hindi man siya stockholder. Suno sa kay Soto, kabahin ini sang Kongreso nga may mandato sa idalon sang konstitusyon nga maghatag sang prangkisa. Nagsuwestyon si Soto kay Gadon nga magapamati sa iya nga interpellations antes ini nga husgaran. Suno kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, ang pangabay ni Gadon ang wala sang legal basis. Ginbalik sa Kongreso sa plenary ang hagna nga naghatag sa ABS-CBN sang provisional franchise tubto Oktubre 31 tuig 2020 para sa dugang nga interpellations kapag amendar sa mga mamalidha. Sa plenary session, ginaprobahan ang motion ni Deputy Majority Leader Wilter W. Sharkey Palma nga i-reconsider ang pag-approve sa second reading sa House Bill 6732 para tugutan ang pangabay sa mga kaupdanan sang dugang nga deliberasyon. Gin-question man ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang pamaagi sa pag-aproba sang hagna. Ginpaatag ni Rodriguez ang Article 6, Section 26, Paragraph 2 sa Konstitusyon nagasiling ang hagna ang mga isalamang kalay kung ina napasar sa 3 ka reading sa separado nga mga adlaw. Sunod kay Rodriguez ang pag-aproba sang hagna sa second reading ang nahimo sa isa lang kaadlaw. Nag-anunsyo na sa ipatuman nga dugang sa presyo sang produkto nga petrolyo makompaniya sang langis. Dugang nga piso kag 25 sentimos sa ipatuman sa kada litro sang gasolina, 2 ka pesos kag 35 sentimos sa kada litro sang kerosene, kag 55 sentimos sa kada litro sang diesel. Ang mga kompanya nga Shell kag Petron ang nagpatuman na sang dugang nga presyo, epektibo las 6 sini nga aga. Ang Petrogas ang may pareho nga saka sa presyo sa mga adlaw sa ila gasolina kag diesel. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabla sa pagpamuhin, delikado ginabang posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton colon kag panguntra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman ba nagagamit sang CL77, siguraduhon gid naton mga ka-aksyon nga aton mabakal ang original nga CL77 kay kadamo subong sang may ara bala nga hindi iya original nga CL77. Balo ka, ining CL77, ang original nga CL77 ginpabaskog pagin ni siya, gindugangan pagin ni siya sang iban nga mga ingrediente, pareho sang 26 mg sang vitamin C para nga magbakod pagin ang aton nga immune system. Makabatok kita sa mabalatian pero sang ubo, sipon, trangkaso kag mga hilanat. Ang original nga CL77 nasulod ni sa 375 ml nga suludlan, no? So ining mga nasulod sa 500 mg o kon ml nga mineral water ang nasulod sa lapad nga botelya bla kadamo sa nakita tanain nga sa lapad nga botelya hindi na sa original nga CL77. Kag ang original nga CL77 wala ni siya ginalibod, so beware kamo sina sa nagalibod nagatanyag pamalay-balay bla andam kamo sina kay hindi na siya original nga CL77. Ang original nga CL77 mabagalan naton sa mga botika malapit lang sa inyo lugar. Laking CL77, laging panalo. Ang mga balita national international, balita sa sports showbiz kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Another time, las 7:41. Kag sa ato naman nga balita international, ginpangunahan ni Pope Francis ang liwat nga pagbukas ang pampubliko nga misa sa Vatican. Ini kasunod sang pagpahalog na sang Italy sang ila coronavirus restrictions matapos ang duha ka bulan. Sa atong Biyernes, ginpaidalom sa sanitizing ang basilika agud masiguro nga malayo ini sa virus. May ginbutang man nga karatula nga dapat 1.5 meters ang distansya sang kada isa kag dapat nakasuksok ang maini sang face mask kag nakasanitize ang mga kamot. Ginpahayag pa sang Santo Papa nga dapat ang mga Italian ila obserbahan ang ginatawag nga new norms agon maprotektahan ang ikayong lawas sang kada isa. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo sa tunga sang madamo nga reklamo sa mga konsumidor, ang Energy Regulatory Commission nagmando sa Manila Electric Company nga magpaatag kung paano sila nagsukot sa 6.9 milyones ka mga customers nila para sa kuryente ang gamit sa panahon sang lockdown. Ang Meralco nagpahayag nga handa man ini nga magpaatag kag naging transparent ini sa malawig man nga panahon. Suno sa pagpahayag ni ARC Chair Agnes Diwanadera nga na bato nilang madamong mareklamo angot sa ginaligar nga mataas nga sukot sang Meralco nga naga-cover ini sang nagligad nga 3 ka bulan lakip na ang bulan sang Mayo. Suno kay Diwanadera nga kinanglan nila nga usisaon kagatagan sa pagtamod ang ining mga aligasyon sa mga konsumidor nga gani gin-require nila Meralco nga mag-submit sila sang data o kung informasyon agud ma-validate ang accuracy sang ila sini nga paghatag sa ila sini nga billing. Ang Meralco nagpahayag naman nga handa sila nga magsabat sa anuman nga mga pamangkot gikan sa mga kon sa ERC. Isa ka customer sang Meralco ang nagpahayag nga sa iyas ni kaakig angot sa tuman kadako nga balayran sa kuryente sa nagligad nga bulan. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 96 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 35 pesos kag 93 centimos. Ang ako ng Hong Kong dollar 35 pesos kag 93 centimos. O kung ang Singapore dollar, 35 pesos kag 93 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kabalo ka man nga, di ba, nag-trending si Kim Chu last week. Bamod sa iya to bilang nga statement about sa nga itong pag-shutdown sa ABS-CBN. Kaga nag-viral ang iya nga kanta to nga. Actually, ang title sa iban, Classroom Law, ang iban man, Bawal Lumabas. Tisubong ya kay Kim, naghimo siya full version, action boy. Sang Bawal Lumabas, The Classroom Song. Amo nang title, action boy, sa iya subong nga kanta. Kay sa iya latest vlog, actually, di ba may nag-ano to sa iya, may nag-defend to sa iya, balang explain, ang amo na. Amo to gin dalay to sa vlog ya gin tawagan niya gin video call ya kag ang naghimo to sang beat bala sang iya nga sang iya ginhambal nga si DJ Squammy. So nag sila action boy daw nag-collab sila, naghimo sila sang kanta nga nito na pagpamatian nakanami masyadong ang beat pero pati lang to sa imo kon kwarto. Pero basta action boy kabalo na sila balara balang kapamati ka man siguro ato balang sa classroom may batas. Bawal lumabas nan. Pero pag sinabing
Nag-comply ka, na bawal lumabas. Alam, memorize ko na gid yan. Na-enjoy, na-imagine ko lang sa nagapamati. Kanang daw nalipay ka gidla daw. Oo, nalipay ko yan. Nakahatag si mo siyang kalipay bala. Gid action boy, kanami bisang beat, kasagad kay DJ Squammy. Depende man nag action boy, bisan kay sa abla ang lyrics, dili ka do ka wala pulos man, no? Pero ang basta ang beat do ka namin madala ka, no? Mga dala mga gi-enjoy ka mo sa wala pulos mo, no? Grabe siya. Hindi man gid action boy, kiss alag. Hindi mo nakaglaw. Sir El Rey. Naka-relate ko na si Sir El Rey. Charot. Kamu nga daan nga generation, subong daw. Wow, grabe. Ay, gina-judge sa action boy. Mga ka-action nga. Pareha sa akong edad, liogwa. I-bash ta siya. Ikaw man nagambal ka, sila mo, ga-enjoy ka. Sibisan mo daw wala pulos. Ga-enjoy ko ya sang beat. Ga-enjoy ko sang beat, action boy. Kasi madalaman tabla sang beat. Diba, kabalo ka sa mga trending, sa mga kanta, kapamati ka na. Isa na ning may nag-comment na sigiha kung kagawan. Know your limits. Bala ko na, nagabligyan na uga. Tala ka ba? So, amo na siya action boy. Nga, tod man, do ka namin, gibja bisang beat na ginimo ni DJ Squammy. Do ka na-agree gig ko dati. I-search ko na karon na, kay matian ko na. Matian mong full version sang iya nga kanta, action boy. Siya nagkanta? Si DJ man nagkanta? Hindi, si Kim Cho. Kaya langan. Kim Cho nagkanta. Si DJ Squammy. Singer man na siya? Si Kim Cho? Gakanta man siya nabalang nagkanta sang Ikaw na ba si Mr. Right? Okay. Ang cupcake, ano ba lang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Amo nang iya nga. Pero hindi na mong title, Mr. Right ang title. Ikaw na ba ang icing sa ibabaw na? Saka something mo na. Huwag ka nagpamati siya, yaw. Gamamangkot ko gani. Ay, kasi. Balita sa sports. Pagabuksan na sa Houston Rockets ang ilang training facilities sa karon nga adlaw Martes. Sunod kay Rockets General Manager Dorel ini ang para magamit na sa mga players ang mga pasilidad para sa ilang training. Madumduman ginpasira ang facility patapos cancel ang NBA season sa tuong Marso bangod sa coronavirus pandemic. Apang sila nakaligad nga simana sa ginpasugtan na sang liga ang mga team nga liwat buksan ang ilang mga facilities apang kinala nila nga magtuman sa mga pagsulunda na kon health protocols. 11 na ka-teams ang nag-announce ang ilas ning plano nga liwat nga magbukas pareho sang Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers kag Denver Nuggets. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atin yung mga ka-action, of course. Thanks God it's Tuesday, di ba? TGIT. TGIT, correct. Thanks God it's Tuesday. Dumano pa ko ba? Nagimo ka naman sa imo ko galingon niya. Well, anyway, correct man siya, action boy. Very nice. Very brief. And concise. Amo na. Hindi mo. So, aton nga balita special subong adlaw, action boy. Ari aton pag-istoryahan ang pigsa or ang kati-kati sa hiliganon. Pigsa mo na siya. Oo. So, ano ni siya ang pigsa kung action boy or ang kati-kati? Lain man yung hubag yan, no? Lain man. Actually, ang kati-kati hubag na siya. Okay. Pero lain pa ganyan hubag ya. Mayara, mga hubag lain. Pero kati-kati lain ginaya. Lain gina siya. Kado may mata ni siya mong, di ba? Correct. Doga pang lingling ni siya. Gano? Doga pang lingling. Kala. Kaya may mata. Yes. Sama na siya. So, para mauntat iya paglingling, puson mo ang iya nga mata. Very good. Kaalam si Action Boy. Nagpamati ka sa inyong mga lessons. So, ang ining kati-kati ko na Action Boy, isa ni siya gali kasahay, isang infection sa aton nga skin. Skin infection ni siya gali Action Boy. Kasi gakalot ka muna. Oo. Amo na gina-anhan sang bacteria, bala Action Boy, ang aton nga, ang aton nga ang kapangalot ka bla, tapos yung mukuko do lagba. Lagba, tapos do pwede pa matamnan kamuti, bla. Grabe, sa matamnan kamuti. Over naman na ya. Manggaranon. Ay, paduta. Karkalambot siya ko. So, amo na siya, action boy. Nabansa infection na siya. Oo. Kag ano na siya kung action boy, doon nagabukol na siya, di ba? Red ang palibot ya. Nakagi ka na, kati-kati. Wah! Good. Wala kay kagi, Wala. I'm so clean, din. I'm so clean, din. I'm so clean with self. Luluoy man si mo. Baka bay pamada. Ay, hindi lang.
Maluoy ka action boy, hindi lang ko lang kati-kati. No to kati-kati. Amo na ganing hindi gid lagba akon ko action boy. Confident ka kuno mag-uo. Nga kagi ka kati-kati. Yaw. Gani, di ba? Hindi mo siya, that's true, that's life. So, dapat i-accept mo na siya, i-accept. So, action boy, usually, nagatubo ni siya ang kati-kati. Sa una ka, simpo na mo, kung ikakati-kati daw, hindi ka in lang. Amo na. Talaka. Gale? Nagli sa una. Oo, kaya kati-kati. Doon kayan ka lang lang. Oo, di kayan kaya. Kaya kati-kati, ano kaya man? Una. Taman si mo ka clean. Sa matubuan ka kati-kati. Matubuan ka na yung balon mo ko, ha? Ay, hindi. Kaya simple mo lang butilya. Oo, butilya. Meron na iba, no? Anong tawag nila? Ampak butilya. Ampak butilya. Tapos amo na gapusa. Sakit man sinaman. Ay, ban ka rin. Duga ka operahan, gina-action boy, no? Kaya hindi sila kabalo mag-handle, balaw. Tamaan ka, guro. Nahadlok bala sila. So, usually action boy, nagatubo ni siya kuno sa imong guya. Pwede siya gali. Oo, sa imong liog, sa imong ilok. Ako to, nasa likod. Sa likod, imo. Oo, meron man sa hita. Oo, amo na masakit pag sa hita. Oo, sakit pag hindi kaya mayo kalakat, no? Oo. So, nasa likod mo May na kilala sa dumang ko so, nakigahampang pa ko sa football, so na, yung tubuhan ko na sa likod. Ako makontra mo man to halan sa munggo. Ay, kinagampang kapag idiyab sa may kati-kati kaya. Makalato na bala ko, no? Ay, na? Oo, Ari di karon ni Sige. So, una action boy, mga sahi pag action boy, may aragli duha ka sahi sa kati-kati. Ang ginatawag una action boy nga furuncle. Ano? Furuncle. Furuncle? Oo, ano na siya? German? But ko ano ni siya, basta mo siya. Scientific, ano ni siya guro? Scientific. Name ni siya guro. Ini ko no siya action boy, mas kalabanan, ano ni siya kuno action boy, amo siyang may mata. Nga wala matahaw. Kagatubo ni siya sa imo nga kilikili, amo tang ba kwagina. Ang isa naman niya kasay action boy, ang carbuncle. Ang carbuncle kun action boy, duha kuno ka bilog pag idya mata. Ang furuncle isa lang ka mata. Ang carbuncle duha ka mata. Sa uli na, baluka andam kasi na, inang isa na carbon call nga duwang mata. Andam kasi na, nga malatnan ka. Kaya sa uli ka, evolve na sa mo, sa uli matubuan ka na ilong, matubuan na. Gale. Very nice. Sa uli, duwa pala ka mata na. Sa uli, sa uli, magatubo sa ilong, magkakaroon sa baba. Ay, hala, gale. Oo, sa uli, mayara ka na, may kaduwa ka na doon nga tsura. Wana. Muna sa kati-kati na siya. Very informative pala siya mo. Ito yung mga ginapangambal. So, kung duwa ang mata, sinaan ang panawag? Carbon call. Pwede na sa masusok ang sunglass? Pwede ko ro. Dikit mo, sunglasses, no? Or eyeglass. Talaka. Okay. So, ang katalagman, action boy, nga dala si action boy. Ari, ang imo nga pakigsugilanon, bala sa iban nga may kati-kati. Makalaton ko na action boy. Nakalaton siya. Bisa masiglanon lang ka mo? Oo, basta may istoryanay lang ka mo. Or basta makadikit kada siya once mo na. Basta makaistoryanay lang ka mo. Do virus man siya, no? Gali. Kaya ka basta nakikapto kasi siya kati-kati ka na mustache. Bago lang makalaton sa istoryanay lang? Gusto gilanon mo bala lang. Kamusta ka mo nagkalot siya gali siya nga kati-kati. Okay. Pag kamusta si mo, germ sa, ano sa mga? Bacteria na siya, action boy. Man siya. Tapos, action boy, nagapahuyang mo ni siya sa imong resistensya. Sa masakit? Ining pigsa, kati-kati, nagapahuyang siya. Okay, sa imong resistensya. Oo, kaya mo na, di ba, kung may kati-kati ka, hindi ka kagiho. No, kis ano? Kami pa kung sa hita mo, likod mo, sa hita mo, hindi ka kalakat. Kung sa likod mo, hindi ka kahigda nga kung sa ilok mo naman yati, gamo ka ginapin. Gamo na firme mo blakat. Katikalo na siya, pero hindi siya kapahingawak. So, ang iban pa sa una, kung mapahingawak ka, doon katikalon kung sa imo, pahingawak ka. Kinanglan, kung nga tao ganing nga panghinawak, hindi ka mo sila nga doon katikalon sa iya. Kasi may katikati na. Isa na sa mga rason, action boy. O ginbutangan niya sa ibutakan niya sa alcohol, ang iya nga ilok. Amo na siya sa action boy, diba? Duga yellowish na siya. Alakalain. Dito lang pagyambal ang na-nurse. Na-nurse lang para do ka, di mayo, tanto ka. Basta may ka pamahaw, wala action boy. Tapos sunny side up. Charot! So, amo na siya action boy. Kag,
Pwede man siya gali action boy, maka-cause man siya sang diabetes. Ay na? Oo, kadamo ni gali sang may lang wala kaging diabetes action boy. Oo. So in fairness, healthy ang imo nga pagtubo sa imo nga kati-kati. In fairness ito, ang ako ni kati-kati ito yung healthy at that time. Ha? Healthy ang Healthy yung kati-kati that time. So mungkin, ilado ka pangalot ko. Pero hindi siya kati-kati Katol-katol lang siya. Ama sa kati-kati na sa kay katol mo. Yes. Tapos ang ini pag last action boy. Kung mayroon kag isang kati-kati action boy, pwede pag siya gali makatugas ang iban pag niya balatian sa skin. Psoriasis. Hindi mo psoriasis. Eczema. Psoriasis kag acne. Aragi man ang psoriasis. Ay, ang naguro ang acne duga basi hindi na acne basi kati-kati. Kagatubo man siya sa guyamong, di ba? Ang aragurong dako-dako naging black action boy. Tibudle kung sa guya kay ma-mark kin nga daan. Mga ray na sa imo mga punggol. So halungan tag action boy kay hindi lang gali Hindi lang kati-kati ang problemahon mo. Si Eden Joy, mga dami talagang alam. Hindi na higit ko yung mag-intro. So, basi eczema, action boy, or psoriasis, or acne. So, halungan, tagin na nga ito yung mga kati-kati. Halungan, kati-kati. Halungan, galing nga hindi ito mag-kati-kati. Kakasun mo na yan, kaya halungan mo. Kasi mag-laptop, action boy, Take care of your kati-kati. Ay naman ko, siya ko ng prevention sang kati-kati. So, sige, may, actually, hindi ko lang tayo pagbasahon kaya wala ang time. Pero gaan ko siya sang isa ka, action boy. Sang isa ka... Prevention. Ari una, mahugas ka kuno sang imo nga kamot kung may naka-istorya kagani nga mayara sang kati-kati. Oo, maghugas ka gidya. Tapos tabunan kuno sang tilo nga bandage. Ang ano man nga pilas mo action boy kay maka-cause man siya gali. Tama na siya gani. Amo na siya gani. Correct. Kay mara man ibang wala pilas ka tubo lang. May pilas. Basta ano gida, proper hygiene na lang action boy in general, ha. May pilas na sa infection ganina. Tuod ka. Oo, kaka-infect ang pilas. Kasi gamay lang gisa ang pilas. Oo. Isang kusi lang gani. Kung may infection so, siya. So, daga-tuga, Abi ko yung gatubo lang gina siya. Kaysa ako, ang ilok mo may pilas? Ang ilok mo may pilas. Kung siya, magkakato lang ilok mo, nakalot mo ba? Oo. May lang di ko nang pagkaluto na kung ilok mo. Buta nga mo lang alcohol. Ano ganito itong kasoy bla? Ang kasoy ano? Atong kasoy oil blaw. Oo. Butang mo sa imo nga ilok. Tinasunog mo ito ilok mo. Hindi ko na yan. Kasi action boy, mga ka-action, kagi siya butang sa kasoy oil. Sa ilok, nasunog ang ilok. Pero in fairness, nakakas ito imo nga ano diyo. Ang imo nga scamberlo. Hindi pa kakasugot yan. May budget ka. Ano itawag sina? Kalungger. Kalunggo. Sige. Kalungger. Good morning, Anay, kay Sara Escobar. Rebea Garcia, sa kay Rona Pilar de Luis, Stan kay si Councilor sa Langgao, Aridio. Ay, pamati siya. Si Ising, Angelica Torres sa Pawan, sa kay Angela Pagid Torres sa Pawan. May nagpag-greet gini siya action boy, gin siya tigo kagina. Si Christian Manso nagapamati. Good morning. May landa nga pagpamati. Kag sa aton nga mga ka-action, si Sir, action boy, Sir Binoman. Kapamati siya subong sa aton. Good morning. Dara sa Ibi Magalona, di ba? Kag sa mata-mata, tabi ba sa action boy? Kaduga loading, pa diya sa ako. Hindi ko ka numayo. Labayan kay Eduardo Labayan Jr. Inday Blaza. Good morning, man. Sa kay Mierna Onofre Claude. Sa kay Abigail Arsaga Mehay. Evelyn Ipomoseno, Jan Claur. Sa kay Efren Hunco, Roberto Magante, May Agaman, May Fontespina. Sige, good morning. Okay? Sa tanan nga nagapamati sa aton subong nga aga action boy. Good morning sa inyo. May lang nga pagpamati, of course. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Upong magkaupo ninyo sa Action, Brian Mordel. Ang inyo naman din ng news team. Action, Dorel, Cabatu. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.